Natiruhan ang isa ka pasahero nga lalaki sa Iloilo International Airport. Matapos siningan ng taya sang dalang nga kutsilyo kag nagbato pa sa otoridad. Inamo si Roland Lanyohan, 54 anyos, isa ka security guard kag residente sang Tayong sagay sa probinsya sang Camiguin. Sa inisalang impormasyon ng irritable ang nasabit nga individual. Matapos ini nga makitaan o kung makitaan sang nasamit nga kutsilyo. Gintaya sang lalaki ang kutsilyo sa kapulisan, rason nga napilitan nga magpalupok ang airport police. Naigo ini sa bahin sa iyang dughan kagilayon man nga gindala sa ospital. Ibarawaan nga wala sang inisal nga screening sa entrance ng airport, rason nga nadala sini sa ikaduwa nga panalgan sang airport ang iyang kutsilyo nga nagalaba sang 12 ka pulgada. Nagpahayag man ang Civil Aviation Authority of the Philippines nga balik normal naman ang operasyon sa Iloilo International Airport matapos ang nasambit nga shooting incident.